Balita Evening Edition. Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna nga balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Balita Evening Edition. Kag karon ang inyo news team. Una sa balita, una sa aksyon. Mayong gabi syudad sa Bacolod, Western Visayas, kag bugos nga Pilipinas. Welcome na sa pagpangalagad sang aksyon Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Lunes sa Nobyembre 28 tuig 2022. Makitan kita live sa mon official Facebook page kag sa YouTube channel ang Aksyon Radyo Bacolod. Kag mabatian mo sa www.aksyonradyobacolod.com.ph. Kaming inyong mga tagbalita. Aksyon ang Defensor Lisay. Kag Aksyon Dale Salazar para sa mga pangulong dinalan na una kita sa mga balita lokal. Duwa ka ginapatian ng NPA patay sa engkwentro sa Moises Padilla. Bangkay sang nalumos sa Suba nakita na. Sa balita national, Senador Tulfo ginaduso ang decriminalization sang libel sa pila ka individual. Inikanan sa mga kabataan nga nabakunahan sang Ding Vaction nagprotesta sa tubang compound sang DOJ. Una sa balita, una sa aksyon. Lasay stress sa Action Radio Philippines Standard Time. Kagkaroon sa detalye na sang mga balita lokal. Duha ka mga miyembro sa New People's Army o NPA ang kumpirmado nga patay sa engkwentro kinasang aga batok sa 62nd Infantry Battalion sa may sitio Binataan, Barangay Quinten Remo sa may banwas ng Moises Padilla. Ginpahag ni 62nd IB Battalion Commander Lieutenant Colonel William Pisase ang engkwentro sa mga militar lunsay mga miyembro sa NPA Central Negros Front o CN1. Kumiteng Rehiyon Negros sa Cebu, Bohol, kag Siquijor nga nag-operate sa may tri-boundaries ang Gilhulngan kag Kanaon Negros Oriental, lakip man sa may Moises Padilla Negros Occidental. Ginpahayag ni Pisasi nga na-recover naman ang pila ka mga armas sa lugar. Ito pa rin yung members ng CN1. Ito rin yung same group na na-encounter natin na series of encounters sa Gihungan. So, through our pursuit operation, ito nahabol na pa rin natin sila dito sa area na ng Moises Padilla. Dapat yan ang tingog ni Lieutenant Colonel William Pisase ang 62nd IB Battalion Commander. Ang nga balita, ginpahayag ni Brigadier General Inocencio Pasaport ang commander sa 303rd Infantry Brigade nga ginpabalik na ni Moises Padilla Mayor Ella Garcia Yulo sa tag-sa nila ka mga puluyan ng mga residente sa sitio Binataan sa Barangay Quinten Remo. Bago nagtawhay na ang lugar kag wala na nasunan pa ang unang engkwentro. Sunod kay Pasaporte, nagkatuno sa area ang kapulisan kag local government unit kasang nasambit nga lugar agud i-retrieve ang bangkay sang duha ka mga napatay nga katapos ang NPA. Dugang man ni Pasaporte nga sa karon pa dayon pa ila pagpangusisa tuhoy sa identity sang duha ka mga nagkalamatay nga NPA. Sa iban nga balita lokal, isang patay kagapat ang pilason sa aksidente nga nagluntad sa may National Highway nga sakop sang Puro Katilingban Barangay Sagwa Banwa sang Valladolid. Pasado las 3 sang hapon Nobyembre 27. Ang napatay ginkilala kay Sanday Villar, legal ang edad, nga residente sang Barangay Zone 6 Banwa sang Pulupandan. Samtang mga pilason naman ang ginkilala nga Sanday Joe Van Estoya, 45 anyos, sang Harandin Street, Barangay Poblasyon. Joyce Morante, 30 anyos, sa ginduwa ka mga minor de edad. Ginpahayag ni Police Major Wilfredo Benoman Jr. ang happy sang Valladolid PNP. Nagamanew si Villar sa ni pasahe nga tricycle kag nag-agaw siya sa dalan nga ginausoy naman ni Estoya. Nagbungguan ang duha ka mga tricycle kag bangod sa kabaskugon sang impaka. Nakaanggon sang madalom nga pila sa lawas si Villar ang hintudan siya kamatayon. Pagpahayag ni Benoman nga si Villar ang may sala bangod nga siya ang nag-agaw sa linya ni Estoya. Pilaso ng 11 ka mga pulis sa aksidente nga nagluntad sa National Road sakop sang Purok 1 sa Barangay Kaningay, Banwa sang Candoni, las 11 kay nasang aga. Sunod kay Police Major Well Colana ang hepe sang Candoni PNP, nagapatigayon sa Retinary Road Patrol ang mga personnel sang 604th Company sang Regional Mobile Force Battalion 6 ang natabo ang aksidente. Dugang pa, mahimo nga hindi sunado sang driver nga si Patrolman Emam James Apukay ang dalan kag nagalang-alang ini sa kurbada nga bahin sang lugar. Sa inisyal nga report, 7 ang unang gidala sa Candoni Rural Health Unit para sa pagbulong kag silang ginkilala nga sanday Patrolman Jerome Tolentino, Patrolman Joey Banaag, Patrolman Eric Abela, Patrolman Brian Ambaha,
Corporal Mark Jal Salazar, Corporal John Arevalo, kag Corporal Reggie Takdoro. Pilason man ang driver sa patrol car nga si Apukay. Sa karon, nagapadayon ang investigasyon sa kapulisan sa among nga aksidente. Samtang nasapuan na ang bangkay sa isa ka lalaki nga nalumos sa may subang sakop sa Purok Mahimaya, Barangay Bakong, siyudad sang Bago hapon sang Nobyembre 27. Ang biktima nging kilala kay Neri Senidor, 43 anyos, sa residente sa Purok Fuentebella, Barangay Takuling, siyudad sa Bacolod. Ginpahay ni Police Lieutenant Colonel Joy Malong Hepe sang Bago City PNP pasado las 2 sa kinasang hapon sang nasapuan ang bangkay ni Seredol. Sa investigasyon sa kapulisan, ibaluan nga nagapaligo sa suba sang Bago si Seredol upo ang iyang asawa nga si Marites sa Seredol. Ngayon pandaman na sang iya asawa kag sang iya mga himatang biktima nga hindi magsalom sa madalom nga bahin sang suba. Bangod nga tuman ka delikado apang wala siya magpati. Matapos ang napulo ka minutos nga paglangoy, wala na makabutwa pa ang biktima. Una sa balita, una sa aksyon. Action Radio Philippine Standard Time, alas 6:08 GTX 500 capsule. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa sulod kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan nga mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Ari, amo na po nang si mama wala di ato sa Bacolod. Sa akong birthday gani maabot ako lang sa balay. Pero teka, kamusta man? Ako na would like mayara gid na butang sa module nga search mo tapos bala mayara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Ti laktawan lang danay. Tapos, ano naman, ublaw ng dason. Brown na dason singaw na pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend nga si Regine bala. Sa kay ay. Nangulam ka cellphone. Wala mo sa ina. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi sugad ni Lola sa akin. Siya Oo. nagtuto sa akin nga kamo bala nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Yun ang bala nga isulat ko kung anong imuon. Ng pag sa page, i-like, i-share. Pinasunod mo tanahan yung ano. Isunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na nga makadaog ka. Wala pagid kay daw. Gusto mo ako do ano naman daw. Gusto ko basta hindi ko ba siya ma-expect nga madaog. Wala nga ma-invita sila sa ARB 4 piece lang. Amo na gani pagkabati ko kay Pizza Langga, ari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga purpose na kubos na eskwela. Primary kag secondary ka na. For bugtaw. I-record ang kinanglanong kapatitipar ka na. Ipukaw ko niya. Karoon niya sa umuan kung mamanati. Update mga siya. Matinandao na siya. Damo to nogin na siya. Niya padala ko na tula sa imo mga base ko makadaog ka man rapo tatugan ko balala. Tisiling ko sa iya. Ako bala. Kung ano ang akong ginatulog sa inyo. Tiyo mo. Kayuan mo na. Pagdaswang, ang Action Radio, amo na siya ang toy-toy sa akon. Manakabati ako kay tungod nga idol kong Action Radio nga permi ko na nga pamati hasta magapon. Kung itandaan ko nga program nila, mga angkor manda, tisiling ko pasalamatan tagin ng Action Radio.
Kaya pag upin siyang panawagan, napatian ko dayon. Kag nabuligan, kag nadala ka sa tampay. Dapat mo ginanga, salamatan ang Aksyon Radio, ang tanan nga reporter dira kay kung wala ako nagapamatik kani sa Aksyon Radio, wala ka kaabot sa mo premium sa Aksyon Radio, kay wala kita kapamatik tungod sila kay ara ako sa Aksyon Radio, maskin gubaon na nga, nakabatik ka. Iyan na tanang sang Diyos ang pagubay nga pamati ka, kay nga mo ito mapag-abay kung pritsa lang agi kaya nga mo ito. Sige. Imunak lang. Dako na bulig siya. Kabulig na siya kay magamit mo sa module mo. Di, kung sample, mag-research ka mo. Hindi ka na mabudlayan. Nga maka-research ka. Sige, ano pasalamatan ka? Madam, nga salamat sa iyong action, John Diaz, sa tanan-tanan nga sa action. Madam, nga salamat sa inyong cellphone sa bong dapat pa ka mabuligan. Okay. Ano naman, message mo sa iba niya nga mga estudyante? Para sa iban man nga estudyante, hindi man ka maguntat kay tanan-tanan may pagsubok man na mo. Ti basis na son inyo man time nga makaswerte. Makadaog. Makadaog. Ano ang balong kay Lola mo nga siya nag-ano sa inyo? Siya ang nag-ansakon nga masiling nga mapadalaman sa istorya. May gusto kay hambal sa iya, pasalamatan na be. Last salamat na. Ay tangan sa iyo naka-cellphone gid ko. Tulungan. Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, pumalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para mahibaluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok na tao sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahuragaw kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix kla sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanong,
mag-lose weight. Ang katambok o kon hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa aton katulugon malikawan o kon madula. Hoy, Pang, to kalala na sa ubo mo, ha? Kapa-check up ka na? Positibe na na? Wala medyo malalang tutunlan ko, pero hindi ni TB Oops! Di ka sure. Kabalo kabala nga ang tuberculosis o kung TB amo ang masakit sa baga nga makuha sa mga mikrobyo sa hangin. Ang ini nga mikrobyo nagadulot sang ubo o kung pagpangatsi sa tawo nga natapikan sang masakit. Ang amo nga sahi sang sakit makalaton paagi sa paghaklo sang mikrobyo o kung na Mycobacterium tuberculosis. Kagkaroon na sa detalye na sang mga balita nasyonal. Ginaduso ni Senator Raffy Tulfo ang decriminalization sang libel sa pila ka mga grupo samtang ginaduso sini nga i-prosecute ang mga extortionist nga nagapakuno-kuno journalist. Sa hearing sang Senate Committee on Public Information and Mass Media sa lapnagon nga fake news, ginpahag ni Tulfo nga ang pag-decriminalize sang libel ang isa sa iyang promisa nagbigad nga kampanya. Ginpahag sang senador nga ini ang nangin problema niya bilang isa kanay broadcaster bangod hindi niya ma-expose ang dapat nga i-expose bangod sa kahadlok nga pasakaan siya sang kaso nga libel. Sa pagtuon sang opisina ni Tulfo, nakahimo sila sang conclusion nga libel ang dapat ipatuman sa gihapon sa pila ka individual kang sa mga black timers kag content creators nga imbolbado sa attack and collect schema. Para kay Tulfo, ini dapat mga tubang sang libel cases ang mga traditional kag lehitimo nga mga mamamahayag. Nang protesta ang mga ginikanan sa mga kabataan nga ginbakunahan sang Dingvac siya sa tubang compound sang Department of Justice dala ang panawagan sang hustisya. Sa report, ginapanawagan sa mga nagprotesta ang bulig ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. kag pagdismisa kay Justice Undersecretary Jessie Andres tungod sa aligasyon nga sumulunod siya ni Anay Health Secretary kag incumbent Iloilo Representative Janet Garin. Sa karon wala pa komento si Andres angod sa pag-ulamid sa iyang ngalan. Kalaki pa sa panawagan sa mga ginikanan, amo nga mangin patas si Justice Secretary Jesus Crispin Remula sa pagtalakay sang ila reklamo. Sa iban nga balita nasyonal, nagpaandam ang Bureau of Immigration o BI batok sa mga peke nga mando nga mag-inspeksyon sa mga foreign national kag entertainment places sa Pilipinas kang isang hotel kag bars. Suno kay BI Commissioner Normal Tansinco, ang operation order nga naglapta karon sa group chat o kon GC ang angot sa pag-check sa mga overstaying kag illegal employment sa mga nagkalain-lain nga entertainment places. Ginpahag ni Tansinco nga nasad sa fake order nga padulungan sang immigration personnel ang mga lugar sa Manila kang isang bars, KTVs, music houses, golf clubs, bowling alleys, internet cafe, amusement parks, casinos, hotels, guest houses kag restaurants para pangitaon ang mga illegal aliens. Ging klaro sang opisyal nga ang BI ang wala sang otoridad nga mag-inspect sa mga establishmento. Ginatanaw naman sang BI chief nga ginausar sang sindikato ang fake order para pahugon kag i-scam ang mga foreign national. Nagapati si House Speaker Martin Romualdez nga dako ang mabulig sang 1.5 billion pesos nga pondo para sa National Broadband Plan sa idalom sang ginaduso nga 5.26 trillion budget para sa 2023 agod mapadasig ang internet connection sa Pilipinas sa masunod nga tuig. Ginatungod ni Romualdez ang 1.5 billion sang 77 billion pesos nga alokasyon nga gin-realign sang Kamara kaupod sa iban pa agud sa pagpasaka sa pondo para sa education, health, transportation kag iban pa nga critical social services. Ginpabura naman ni House Appropriations Panel Chairman Zaldeco ang ginadusot ni Romualdez kag ginpahayag nga dako man ang mabulig sang pondo para sa proyekto agud nga malabot man sang koneksyon ang mga malayo na nga lugar sa Pilipinas. Action Radio Philippine Standard Time, lasay sa 22
Sa ibang pa nga balita nasyonal, solong nadagaan sa isa ka manugtaya ang masobra sa 63 milyones pesos nga premyo sa Philippine Charity Sweepstakes Office o kon PCSO para sa Super Lotto 649. Sa nagwa nga resulta sa Domingo nga dakon kahapon, napaktan sang solo winner ang winning combination numbers nga 5, 42, 43, 25 kag 35. Bangod sini na dagaan ang 63,013,007 pesos nga jackpot prize pero wala ini gindala tingob sang nagtaya. Sa idalom sang kasuguan subject sa 20% nga final tax. Ang lotto winnings magluwas lang kung 10,000 pesos ang nadaog. Paidalom. Base ini sa Tax Reform, Acceleration and Inclusion o kon train law. Ginausisa na sa karon sa Department of Agriculture ang rason sa pagtaas sa presyo sa pula nga bombay sa mga merkado sa nakaligad nga semana. Suno kay DA Assistant Secretary kag Spokesperson Christine Evangelista, na obserbahan sa ginhimo nga monitoring nga naglabot sa 300 pesos sa kada kilo ang presyo sa pula nga bombay sa pila ka mga balaligyaan. Nakigangot naman ang DA sa Bureau of Plant Industry o kon BPI para makit-an ang supply situation subong man ang rason sa pagtaas sa presyo. Sa katapusan nga balita nasyonal, ginpanumdum sang Philippine National Police o PNP ang publiko ang sa pagsulundan may kangtanan sa pag-usal sang palupok kag pyrotechnics. Sa public briefing, ginpahayag ni PNP spokesperson Colonel Jean Fajardo nga nagapabilin nga ginadumili ang pag-usal sang dalagong ang mga palupok. Suno kay Fajardo kalakip sa mga ginadumili among overweight, oversize para sang Super Lolo Giant Whistle Bomb kag iban pa. Ang pabilo hindi dapat masunog sang mas manubo sa 3 ka segundos kag hindi magsobra sa 6 ka segundos sa imported finished products kag may impon sang phosphorus kag sulfur nga may chlorate. Ginpanumduman ni Fajardo nga ang kada komunidad kinahanglan magdasana sang firecracker display zone. Sa balita, sa aksyon! Action Radio Philippine Standard Time las 6:24. Inyo nabatian ang kabugusan nga mga balita sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Nobyembre 28, 2022. Sa liwat kaming inyo mga tagbalita. Aksyon ang Defensor Lisa. Tag Action Day sa Salazar, una sa balita, una sa aksyon Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio!